sang iyasugo. Paano man kita utod ko, kon siya magkari. Ano sa ton si Kristo, kon makari siya. Nahanda na kita bala, kon siya magkari. May purong-purong na si Kristo, kon magbalik sa mga tao. Ang matarong mag-akalanta, ko siya magkari. Ano sa ton si Kristo, kon magkari siya. Nahanda na kita bala, kon siya magkari. Subong sangkilat ang pag-idlap, sang pagkaring anak sang tao. Dawin digid masaysay adto, iyang pagkari. Ano sa ton si Kristo, kon magkari siya. Nahanda na kita bala, kon siya magkari. Pagbululagay nga masubo, kalahadlukan nga panag-on, sa mga tawang malauton, iyang pagkari. Ano sa ton si Kristo, kon magkari siya. Nahanda na kita bala, kon siya magkari. Ano sa ton si Kristo, kon magkari siya. Nahanda na kita